84% sa Mindanao. Ang buot silingon daw ginbaton sang pumuluyong Pinoy ang pagdumala sang bag-o nagpungko nga presidente si Presidente Bongbong Marcos. Angot sini ang presidente nagpasalamat gid sa maayong pagbaton sang mga Pinoy sa iya bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Kabay pa nga hindi man pagpaslawon ni Presidente Bongbong Marcos ang pagpati sang pumuluyo nga makadala ini siya sa kabuganaan, magadala ini siya sang maayong serbisyo sa aton mga pumuluyong Pilipino. Ginapaabot nga sa masunod nga tuig, 2023, makita naton ang pila ka mga ginaduso sang presidente. Number 1, din pa siguro nga sakaan ang sweldo sa mga empleyado sang gobyerno. Kabay pa nga wala pinilian. Kung madumduman, sa nagligad nga administrasyon, din pa sakaan doble ang sweldo, pero sa pursa lang sang militar kag kapulisan. Samtang ang iban nga mga trabahante sa gobyerno, nagpabilin nga nagaagunto lagi nagin ang mga manunudlo. Ang mga manunudlo yang gaalungay gid, alin sang una gasinggitan gid, nga kung mahimo, tamdon man ang ila sini kahimtangan. Wala gid matalupangdan. Te karon sa panahon ni Presidente Bongbong Marcos, base kon palariho nga ang tanan nga mga obrero, tanan nga mga trabahante sang gobyerno maulo alibantar ang ila sweldo. Sa salary standardization law bala, nga dapat kung magpasaka ka, ang tanan dapat sakaan, wala sang pinilian. Tiyan mo ini, ang ginapaabot naton, kag ginapaabot sang tanan sa masunod nga tuig 2023 daw masanag-sanag ang palaabuton sang aton mga empleyado sang gobyerno. Kabay pa nga madalasa man ang pribadong sektor. Kagadamo gid sang mga maayong balita kon iaragkada lang sang aton gobyerno ang ila sini pasalig. Kadamo-damo sa mga hagna sa Senado kag sa Kongreso nga para gid sa mga pumuluyo. Amo ning ginasiling ko bala. Kung gaduso ikaw sa mga bill, dapat sigurohon nga pro-people. Dapat sigurohon nga pro-worker gid. Kinanglan inaablang ginaduso mo ya para gid sa kayuhan sang aton sini mga mamumugon, sang aton mga empleyado sang gobyerno, kag hindi man naton of course pag ipaulihi ang sweldo sang aton pribadong sektor. Kinanglan ang tanan palariho bala nga kung may pagsaka ang tanan magasaka para everybody happy. Amo nang buot ko silingon. Dapat ang tanan enjoy, ang tanan palariho nga wala sang pinilian. Dito nagligad nga administrasyon ti wala ka mahimo kay ang ginaarangkada ya ni Presidente Duterte ang militar lang kag kapulisan. Di wala man na kaso kung pasakaan ang sweldo, dublihon ang sweldo sang militar kag kapulisan. Basta kung tani, ang iban na wisik-wisikan man. Katulad sining mga manunudlo, hala pudag-pudag sa dalan, singgitan, wala kagtuo, wala na bring home. Kamalahalon sa Balaklon, hindi na makasagod sila pamilya ang ila sweldo. Ang bring home kulang gid. Amo na bla, nalipat kita nga ang mga manunudlo may pamilya man, may kabataan man nga ginapa-eskwela, nga gina-maintain man ang status nila. Isa ganiti, maluoy ka mo. Hamak mo manunudlo ka, isa sa pinakarespetado nga profesyon. Ang iban na hay pobreman, ga panghulam 5 size, ang iban ga negosyo, baligya pagkaon, kag tananta, makwartahan lang kag makadugang-dugang sa ila sini nga pagpangabuhi. Amo nang matutuon nga kahimtangan, kulang-kulang. Luwas lang abi kon ula pamilya, tubisan pa. Ang aton mga kauturan, may balatyagon man. Nga kung pasakaan mo ang isa
kasangas ang gobyerno dapat palariho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na. Oy, di magkalipat ha. Sa aton mga kauturan, di magkalipat. Ang libre nga medical check-up, kag libre nga... Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung ba nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko da nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kay pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyanak na ng San Diyos ang pagubay na pamati ka. Kaya nga mo ito mapag-abri kung pwede lang agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka.
Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action, madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na nasang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops, di ka sure.
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, Bonifacio Day karon nga adlaw. Amo ni sa ginakabig nga baganihan niya sang aton pila ka mga kauturan na nga nagapati sila nga si Bonifacio ya nangin matay ang buot silingon nagbato ya. Si Rizal ya sa pananaw nila nagpapatay. Purting mani nga mga rason sa pila naton ka mga kauturan. Aba, 25 ka adlaw na lang ang nabilin. Pasko na, buwas, Disyembre 1 na. 32 días na lang. Saylo na kita sa tuig 2023. Aber, kamusta ang palibot sang syudad sang Bacolod? Ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. So na Fred, good morning. Sa mga morning. And lahat ng mga dalan sa pagpunod. Subo nga kaagapan na siya taway. Atin na aksyon na Fred. Diriman sa areas ng Burgos Public Market regular ang isdaan tamo na amat-amat na sa paglalag kaya pila ka mga kauturan ta karong aga especially sa ato sa mga kauturan nga temprano pa magpamasto no. Subong sini mangkuton tabi presyo sang lupo-lupo nagigad medyo mahal ni siya glapot niya sobra 200 pero subong mangkuton ta si may pinasubong ang imong lupo-lupo 200 na lang 200 na lang no 200 na lang action siya available man subong ang palit mo pila ang moment ka 200 available man subong bulo-bulo o tagpila ni bulo-bulo niya tagpalit 108 moment na Fred no so bulaw-bulaw sa thank you May kanto naman kita action Fred no sa mga pasayan available karon nga aga si madam tagpila ning pasayan ta madam 350 action Fred no ay pasayan pa lang pero diriya wapo may action si kay junior naman action Fred no inaya pasayan pa lang pero diriya wapo may siya kampiyon may action Fred no tabla ng mga sayan kita makadali kay medyo sa subong si junior kay ara na niya mga may palit mo siya palit mo junior tagpila ang komunik bilog 220 ang iniwa subong si junior kay salmonete 240 ang salmonete ang tilapia mo ya tilapia mo ano nga tilapia sambo Nina, iya. Uring gusto gid yun. Ang tilapia nga tilapia mo. Uring lang tilapia. 160. Ang upos mo ya, pre. Ang 200. Ina, iya. Ako na upos na one. Ako rin gusto gid yun. Temprano pa nagpamalaklo si Ma'am. Nagpanindahan ka ba? Ma'am kada temprano pa nagpanindahan ka ba? O tingnan ako. Kada aga gidya. Okay na. Para may kalendarya. Si Junior. Thank you. Para mo niya available karon ko ang tama nga ibang kay amat-amat pa lang sa pag-display ang pila ka mga panalagkok ng mga diriman sa area sa Action na observation sa patrol sa merkado ginadulong sa inyo sang Santon Plaza Herbal Coffee.
Eronelo del Rosario, kay Junilin Calma, good morning man. May lang nga pag-monitora kay Hinubiba Gimbal, kay Abraham Sirantes, good morning. Kay Manjo Arnijo, kay Johnson Pintalotayco, good morning. Kay Julpa Caritatibo, kay Ruming Estrabon Hidalanga, good morning man. Kay Ters Birgara Sanso. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung kumanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabog sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabatik ka. Ihanap ka ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri ko Fritz lang agi kaya nga mo ito mo na lang
Kabulig. Kabulig yun siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming nga salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming nga salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya mga estudyante? Para sa iba naman nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyo one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure.
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanaki. Update mga siya. Matinandaon na siya. 42. This sponsorship is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa time las 4:42 na. Aber, diri kita. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon, Fred, preso karon sa custodial facilities ang Police Station number 1 ining isa ka babayi matapos nadakpan sa buy-basta operation kagabi sa mga katapo sa City Drug Enforcement Unit sa Purok, Jose Rizal.
Barangay 14 diri sa siyudad sa Bacolod. Ining naaresto ang ginakilala kay Nimla Lukot alias Inday, 45 anyos kag residente sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Pulis Lieutenant Joven Migato ang hepe sa CDEU. Ining si Lukot Action Fred ang akto nga nagbaligya sa mga kapulisan, partikular sa police posture buyer sa illegal nga droga sa diin na recover sa iya aksyon na Fred ang napulo tanan ka plastic sachets ang suspected shabu. That includes sa ila sining bypasta item kagang ini aksyon na Fred may ginabanta mga 20 ka gramo ang kabugaton nga may standard drug price 176,000 pesos. Ang balita sa patrol ginadulong sa inyo sa D3 Bio, may power combination. Isingko na, kamusta ang tikang sang panahon? Intertropical Convergence Zone ang nagaapekto sa Mindanao. Ang probinsya sang Leyte, may ara ini magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, thunderstorms bangod sang Intertropical Convergence Zone. Ang pila kabahin sang Visayas, Palawan, upod na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro, partly may ara magulo galumon nga panahon, subong man panalagsa nga pagtupa sang ulan, tuga sang Intertropical Convergence Zone. Pero nakapanilag ka mo, mapulupaag ang panahon, no? Dawla pa mag-apekto gid ang kabugnao sang amihan. Pertigid ang kapaang sa tion sang pag-abot ng mga alas 10 tub-tub gid, alas 4 sa ngapon, hasta pagani mag alas 5 kung kaisa, kabatyag ka mo, nga daw portigid kapaang sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na. Kay Artandoy, good morning. Kay Cecilia Syukon, sa quiet ni Saga Monitor. Kay Renato Tanuan, good morning man. Kay Jinky de Alagdon. Kay Hinubiba Gimbal. Dira kay Ruming Estrabon Hidalanga. Kay Evelyn ni Pamusino. Kay Brian Moribel. Hindi ko magagatabid ang kay Imbong Diocampoda, good morning. Kay Jose Mungkal Torilla, subong man, sa kay Judge Nak Diamante. Basi matingala ka mo, ha? Nga hindi ko lakon mabasa pa ang malawig ninyo nga mga panamyaw bangod kay ga-adjust pa kami sang bag-o namon nga schedule. May bag-o kami nga schedule halin sa Manila, amon na nga gina-adjust pa namon kung paano paiguon ang amon oras, amon na nga hindi kita na'y makapalawig panamyaw sang inyo ginapadala diri, no? Nga panamyaw. Sorry gid. Basi sa masunod nga mga inadlaw, kung maulo adjust na ang aton sini nga panahon. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Reuben Tampos kag Bob Rancia. Si Toto Raul Alibugas Dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo. Kay Joseng Topas sang Sumag. Kay classmate ko Efren Pompirada, kag classmate Nets Alarcon, good morning. Dira kay Marlon kag Lagrimas Reyes, Dilag Family sa Sumag, Belmonte Family sa Purok Riverside sa Barangay Sumag. Kay Pare Kinit Pabon, kamusta ka? Dugay nga wala kami magkinit nanay ba? Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, kay Pare Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Si Richard kag Toto Bino sang Barangay 4. Si Pareng Estoy Querido, kamusta ka? Ga-walking-walking ka na? Sige na.
para nga mapagsik ang kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Ba, wala pa nga kabot na bulan, buwas pa ang Disyembre 1. Ang report, ang karnisang baboy daw ginakulang na. Purte, no? Ti amo na siyang ginahimo, blas ang pila ka mga pangregalo, mga hamon, kag iban pa. Purte naman ang ihaway, baboy, baka, kanding, kag iban pa. Amo na siyang panahon nga purte, no? Ti kabay pa mauli-ulian ang aton ekonomiya para bisan paano enjoy kita sining palaabuton nga Pasko. Na masanag-sanag ba na? Ang iba nga ni kabaton na 13th month, ang iba niya kabaton na bonus. Ti ang pila naton ka mga utod ga preparar na. Inablang akon panugyan sa pila naton ka mga kauturan, ini mga remedyo general naton nga mga kauturan, mas temprano palang subong supot-supot nga daan. Ang hulog-hulog nga na ba sa alkansiya mo, nga pag-abot sa 24, 25, kag 31, may kuuton ka. Kabudlay mo nga ng limo, basi makamani, boss, budlay niya, luwas siya sang nagaswildo, kinakulang nga din nagaswildo, kinanglan hulog-hulog nga na sa alkansiya. Nga pag-abot sa tiyon, kinanglanon may kuot-kuuton ka bala. Ay, abi nyo, ang alkansiya, dako ang mabulig sini. No? Kung ga supot-supot ka. Pero kung daw ang imo income dako, ang bonus mo dlag ko, ang 13th month mo dlag ko, okay lang. No? At least ang pila naton ka mga kauturan, ga preparar na. Sa palabuton, dali na lang. Ang Pasko, tigana ng medyas para sa kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na, morning da. Sakay Jose Erson Lapinig Gonyo sa mga grupo sang Barque Tribe, kay Kimpol Yulo, good morning. Sige lang. Daso na basi kon mabasahan ta na ang inyo sini kompleto nga panamyaw. Kay Cecil Bikbik, good morning man. Upod-upod lang kita tagsagid kakaagahon. Oy, labay man ang akon, gapasulod kita sa bulan sa Disyembre, daw may problema naman. Ga sinulod naman ang mga badyaw dire sa syudad sa Bacolod. Mga 90 kuno ka mga badyaw ang nagatiner karon sa barangay 16. Gin-kumpirma sini ini nga mga badyaw, pareho sa mga badyaw sa tong ginpapauli bala sa Hulo-Sulo. Kag nadugangan ang mga badyaw gikan sa Naga, Cebu. Portino, bilib ko niya sa mga badyaw mo. Amak mo nga ginatos ini sila. Paano ini sila nga makapadulong kung wala sa nagapapliti sila? Ano nga support ini sila? Kay kung pamatian ta, ang report, baw kulo kumplito makuno sila? May mga vaccine card man sila? Portino, ano ilagi niya mudos? Ilagi niya nga mga grupo nga pag abot sang mga okasyon katulad sang Disyembre, galapta ini sila sa bilog nga Pilipinas. Portino, sino ayan ang kapitalista sini mga badyaw man? Hindi kaya lahog makapadulong kaya sa mga banwa kag syudad kon wala ka plite mo. Amot silingon, mahinaga paplite sini sa ila kung nga ang daw gapanong sila sa mga lugar. Paborito na groteng si Bogro ang Manila kag ang syudad sa Bacolod kay guro nabatyagan lang nga diyo maulo-alwan niya mo ang taga-syudad sa Bacolod. Makita tayo mas tunga adalan ba pobre man. Kisa maluoy ka man puti inablang daw hindi amo. Anong tipon gini sila? May organisasyon ini sila? Ti kamustang ila sini mga ginikanan okay malang nga galambiyong ini sila sa mga dalanon dire sa syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Balik ako pagkatapos ini. Ari amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod.
Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubra na daso. Brown na daso singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share kana. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta daw hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra ko tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kay kayo ano na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang ang kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo ti. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na lang sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa, hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya kapacheck up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapus malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. 4 milyones. Bao por Dios, ikaw abi makajakpat sini. So siguro daw hindi mo maintindihan kung
Diin ang una mo itikang, wala kong to. Porte, no? 304 milyones. Sos, por Dios, por santo. Porte, porte! Sige Kay Utay Benedicto, good morning lang. Kay Bilin Sinaonda, good morning. Kay Kone Laparan, may lang nga pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid kagahon. Si Banisa Mayo, ara siya, oh. Banisa, dason lang no? Kay ang imo nga panamya, basahon tagin na. Kay Eljan Cabudillo Paburada, good morning man. Anon muna kay gatuon pa kami sa nga bag-o namon nga mga schedule. Kay Vergara Hieronimo, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. This news sponsorship. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas,
Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapus malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang Alas 5:13 na pasudlon tang report sa porsa sang aton sini kapulisan kinawatay sang kable sa area sang Police Station 4 naghagan-hagan kuno kasunod sang pagkadakop sang 5 ka persona nga naaktuhan nagapangawa. Police Balita. Detalyo pod ki aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Nagaganahan kinman ang kinawatay sa pila ka makable sa area sa Police Station number 4 kasunod sa pag-aresto sa 5 ka persona nga amo ang responsable nga nagapangawat sang kable nga ginapalagyan sa PLDT kag Globe Telecommunication Company diri sa siyudad sa Bacolod. Ini ang ginpahayag ni Police Major Richie Guhe sa TV sa Action Radio. Sunod kay Guhe, Action Fred, apisa nga natakpan na nila ang 5 ka persona nagapadayon ang sila pagpatrolya oras sa kagahon nga mo ini ang mga oras nga nagapangawat sang kable ang iban pagid nga mga grupo sa kabataan diri sa syudad sa Bacolod. Kung mo pa madumduman, nadakpan sa akto sa mga taga Police Station number 4 nga nagapatrolya ang 5 ka persona nga sanday Henry Trevilles, 38 anyos, Jomar Nuiz, 23 anyos, Ramuel Jes, 18 anyos, kag duha pagid ka mga minor de edad nga nagapangidaron sa 16 kag 17 anyos. Na-recover sila Action Fred ang mga gipangutod nga kable sang PLDT kag Globe Telecom nga nagabili sa suma total 280,000 pesos. Si Tribelies, Nuiz kag Jess ang nagapabilin sa custodial facility sa Police Station number 4 matapos gipasaka ang kaso nga pagpangawat samtang ang duha ka mga minor de edad ang ara naman sa kustodiya sang Social Development Center o kon SDC diri sa siyudad sang Bacolod. Continuous ang aton nga roving patrol sa area ta kundi na dira bala permi jaka tabo ang kinawatay kable. So happen nga pag-roving ko sa aton nga kapulisan ang mga kagahon to nilapyan nila to pag COVID reactive sila. So damo ni sila nga grupo di sa area ko. So good pa una-una din nga kinawatay kable. Kada mo damo na sa napailan ni namo na hindi lang kagabilyan ng kita mga taga-istipan niya man. Subong medyo nagkanay-kanay na amulan na tabuan din nga pagpatulya sa tropa ta. Na kahit ka namin case din sa ila, may duha to kamay, no? Puro ni sila tag-istipan niya, pero sa bilyan ng place sila doon nadaktan. So, inspired sila sa pagkadakop po ang panilag, sir, medyo doon nagaganhagan ang kinawatay, sir? Oo, diri sa area ko, but then may mga balita kita na sa other area man sa Bacolod, may ara man yapon nakatabo nga pinawatay kable. Kaya iskan may ara gani bantay kable ang aton nga mga provider ba like PDT, taga Globe. So, yapon may mabusubos sila dako. Ito, makapiyansa man lang dahil kay additional man lang ang ilang bill na recommended para matagawa sila. Action Fred, si Police Major Richie Guhe, hepe sa Police Station number 4 sa interview sa Action Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman, Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. Kay Evelyn Sinaon da good morning. Kay Vergara Hieronimo good morning man. Kay Evelyn o kun kay Kuni Laparan good morning. Mayo lang nga pag monitor kay Evelyn Sinaon. Kay Alex Muntisa ara siya. Kay Romeo Pernisa Fernandez Silva Jr. good morning. Subuman kay Aileen Francisco Udi Camatso. May lang nga pag-monitor. Kay Chow Israbon. Kay Dodge Dalida. Good morning. Kay Nubi Magapan. Kay Vicente Maglagi Jr. Good morning. Kay
Alex Muntisa, kay Chin Malikon, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 1-5. Una nga bula resulta 1 kag 5. Second draw 1-36. Ikadua nga bula resulta 1 kag 36. Third draw 5-4. Ikatatlo nga bula 5 kag 4. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 3. Una kita 6-4-2. Ang jackpot 33,823,985. Ang jackpot 33,823,987. Kombinasyon in any order 15, 37, 19, 38, 16, 18. Resulta sang 6-4-2, 15, 37, 19, 38, 16 kag 18. Sa ilo kita, 649. Ang jackpot, 15,840,000. Ang jackpot, 15,840,000. Ang resulta in any order, ang kombinasyon, 4, 39, 29, 5, 49, 43. Ang resulta, kombinasyon, 4, 4, 39, 29, 5, 49, kag 43. Dire kita, 658 baw sa kadako-dako na. Wala giapon sang mapalaron nga naka-jackpot sang 304,963,600. Grabe. Ang jackpot 304,963,600. Susuo. Abi, kung ikaw maka-jackpot sinigat, iyog ni kalimutan mo. Porte, no? Nga kapalaran ang imo kung ma-jackpotan mo ini. Ari ang kombinasyon. Pamati mayo. Base kung ara sa listahan mo ang kombinasyon sang 658, 38, 55, 26, 32, 29. Kombinasyon sang 658, 38, 55, 26, 32, 20 kag 9. Oh, jackpot ka? Sosperte ho. Ano ayhan nga kapalaran ang matabo sa imo kon maka-jackpot ka sang amo sini kadako nga kantidad. Daga kurog-kurog ang iba naton nga mga kauturan base kon naka-jackpot ka mo. Porte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Ari anayo ang epektibo kag natural nga paracetamol kag pagtapna sa mga sintomas sang trangkaso. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig
sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan boss no sa Barangay Mailon. We understand nga George Madrid, good morning lang kay Aileen Cabrillos, dira kay Anthony De La Cruz, kay Chupilo Espanola Jr., good morning. Balik ako pagkatapos ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gusto pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo
ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinahanglan na hatag manggid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pero tiga isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan kila sila sa hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo, may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Ti isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag sa siyudad sang Bacolod. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale. Balag aksyon ng Fred, naganegosyar sa karon ng Bacolod Anti-Mendecancy Task Force sa LGU sa mga badyaw matapos nga liwat ini nga nagbalik diri sa may Bacolod City. Ginpahayag ni Marian Joaquinio, ang operation head sang task force, sa karon aksyon Fred mayara sang masobra 90 ka mga badyaw ang nagatinala sa Bacolod dito sa area sang Barangay 16. Ginkompirmar sini nga ini nga mga badyaw ang parehas aksyon Fred sa mga badyaw nga sadto ginpapauli na sang LGU sa may Hulo-Sulu kag nadugangan sang iban nga grupo nga mga badyaw gikan naman sa Naga, Cebu. Gingklaro ni Joaquinio Action Fred nga ginadilian ang paglimos sa mga badyaw sa syudad kung basihan ng ordinansa upon layi, pero pwede sila makabaligya sa Bacolod. Sa karon Action Fred, may staff ang task force nga nagakadto kung sa diin nagalimos sa mga badyaw kag ginapangabay nga magbiya sa lugar. The last time nabaliktan na sila sa ila lugar sa Hulo-Sulu. Then afterwards, after pandemic, nagbalik din sila na naman. Right now, the same people nga naghalin dire, nadulong tanan, nagbalik dire. Kaya ang ilang leader, si Jerry, nakita na namon, na istorya na namon, yes. Nabatian si Marian Joaquinio, ang operation head sa task force. Life Extension Coffee Mix mga kaksyon para ini sa mga coffee lovers, pero sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:35. Yung mga badyaw kung magnegosyo malang sa syudad sa Bacolod, hindi problema. Sang sa pangayo kayo kagagada sang patunga sa dalan, hindi inamayo, no? Pero kung negosyo abitod, kung na mga badyaw ni, imbes nga mangayo kayo, kung may mga leader ini sila, kag mag-meeting, abi, negosyo kita. Kung anong kasi negosyo nga makwartahan. Hindi lang kayo magpangayo kayo. Galing mapos mangayo mo, no? Humlad ka lang kamot mo, okay na. Amak mo kada tuig ya, baha ini sila. Sino man yung kapitalista sining porte yung pagbaha sang badyaw sa syudad sa Bacolod. Kay Nimpa Ibanez na good morning, may lang pag-monitora. Kay Freddy Dismi, good morning. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning man. May lang pag-upod-upod sa ito na tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Evergreen Herbal Capsule. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Brown na dason singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkurmanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko pizza lang agi kaya nga mo ito. Imo na lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sa ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Purok chairman ginbuno kaginlabo sa siyudad sang Himamaylan, patay. Detalye, upod gi-aksyon John Diaz. Aksyon John. Patay action Fred ang purok chairman sa purok Eucalypto sa barangay Tabugon sa syudad naman sang Kabangkalan matapos nga ginlabo kag ginbuno sang isa ka 25 anyos nga o kusang duha ka mga sospetsado kag residente man sang barangay Tabugon sa syudad sang Kabangkalan. Sa initial dring report sang Kabangkalan PNP ni Beruan nga nga insidente nagluntad las 9:50 tak na sang gabi sang Domingo, Nobyembre 27. Ining insidente nagluntad sa purok Mulave, barangay Tabugon sa syudad man sa Kabangkalan. Dugang pa action Fred na ibaluan nga nagluntad ng komosyon dra mismo sa may plaza bla sining barangay Tabugon kontra sa tunga diri sang biktima kag sa suspects action na Fred. Pagkatapos sini ining biktima nagpauli sila nga balay kag nagbalik nga may bitbit na ini nga patalom samtang ang biktima nagamaneho sang iya naman nga tricycle padulong sa suspect. Ang biktima ang gulpe na nga ginlabo kag ginbuno sining mga sospetsado action Fred. Ini sa ang gindala pa sa ospital apang gindeklara naman nga dead on arrival. Ang mga suspect ang nakapalagyo naman matapos ang krimen. Sa tutaran nga magka-aksyon sa nagapangita dara sa mahilig kung sa mainit nga kape kon kagahon basta kape sa Nokpo. Ang kaaksyon nyo, Aksyon John Diaz, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:50 na. Kay Yasmin Roldan Rabilio Morning, kay Milagros Morales, ara man siya, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Kay Nini de la Cruz, ba may kilala ko nga Nini de la Cruz sa una. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Katibir, kay Huma Lumina, mayo lang nga monitora. Kay Diding Alohaminto, kay Atia Kim Iriman, good morning man. Upod-upod lang kita kon kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:50 na. Kamusta ang pila naton ka mga kauturan ginapaabot naton ang congressional hearing sa Sineco. Daw ginadoso ini ni Congressman Greg Gasataya. May na kay mabatian ta na belang mauluumpawan man kita sa hindi maayong serbisyo. Gabayag kita mahal ang serbisyo hindi maayo. Amo na sila sang IPM bala. Purteo ang problema sa syudad sa Bacolod. Amo ni mga problema nga dapat lubaron ginaton mas temprano. Kinanglan sa tuig 2023, matarong-tarong naman ang panghakot sang basura, ang serbisyo sang basiwa, ang serbisyo sang Sineco. Amo na ang nagapanguna ang trapiko sa syudad sang Bacolod. Amo na tagaan naton igtalupangod. Kaya amo na siyang nagapanguna nga mga problema diri sa syudad sa Bacolod. Kung matagaan tenilubad, ang Bacolod isa sang pinakamaayo nga syudad nga istaran nga asinso na lang ni nga ga-asinso ang syudad sa Bacolod kung maayo lang no ang aton sini pag atipan
sa aton sinisyudad, kinanglan na mas ulo istrikto nga pagdumalahan. Kinanglan na ang aton trapiko kon istrikto kon hawanan. Galing ti sa Bacolod, tapas mo hawanan mo, balik naman. Ti kinanglan na medyo may ulo-unto gid siya nga ordinansa sang syudad sa Bacolod. Kon hawanan, hindi na pag-ibalik. Dapat bantayan. Kay man amo niya mo, gatika-tika lang, subong hawanan mo, daso nga simana, balik naman. So medyo matulutig agawa ang pila naton ka mga kauturan. Pero kung may uluunto man ang aton ordinansa, kuya sigurado, hindi ini matabo sa syudad sa Bacolod kung istrikto lang ipatuman ang ordinansa. Ang ordinansa. Dapat wala sang magpamato kag magpamalabag. Kung magpamalabag, dakop. Galing, kisabla bangod sa politika, ginaligwa-ligwahan. Pero kung maayo kaya nga politiko, ang husto-husto. May kilala ko na siya nga politiko, hindi magdaog kay ang gusto ya, hustugid. Dabudlay magdaog. Pero sa ulihi, guro, basi kung madisiplina man ang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Kay Glenard Antiporda, good morning. Kay Kurt Nathaniel De La Torre. Kay Mary Ann Juso, bao si Primo Kudan Naliko. Medyo Primo na ulo adlawan siya. Pero okay lang ha. Dasona, basi ko makalargada na kita sa aton obligasyon. Balik ako pagkatapos ini. This news sponsorship. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala
kag matagan hustisya ang wala, sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa Numero 1, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!